Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Ang ato mga brands, lain-lain man ilang platforms, meaning lain-lain sa klase sang mechanism of protection. May iban nga killed lang nga virus, iban ang may viral vector lang nga mechanism, ang iban naman mRNA. So depende sa platform or sa mechanism of action sang vaccine, amo na ang ga-determine man sang ilang effect. So pero tanan man sila gyapon may protection against severe disease.